The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon Radyo. Analytical, fearless comments. Action Firing Line. Salamat mayong gabi naman bakulog kag Pilipinas. Yari kita sa Lunes nga pagpangalagad. Unang Lunes sa bulan sa Nobyembre tuwing 2022, November 7, 2022. Action Firing Line. Action na firing line, liwat naman nga mga pangalagad tubdob sa tak na ngalasan wabe. Kami pangaopdan ninyo kami sa masobra 2 ka oras nga pagbalbal naman nato sa mga balita, isyo kag komentaryo. Action Firing Line. Ang inyo ka-aksyon Marlon Hinubaya, kamusta ba lang inyo siring sitwasyon subong ang panyempo sa inyo siring ginahamtangan sa sinigid nga mga tinion, di makamagbahin sang kalibutan diri sa Pilipinas, Mapaluzon, Kaban, Visayas, akon Mindanao. Inyo ka-aksyon Marlon Hinubaya. DYEZ Aksyon Radyo sa Bacolod. Weather Update. Antes para manuntaran, importante, mabaloan ta ang lakat sang panahon. PDMPD with Action Gun Republika. Action Gun, mayong gabi, please come in. Aksyon mayong gabi mayong gabi sa aton mga listeners. Ari hilakat sang aton tiyempo siningang gabi, Lunes kita karon Nobyembre 7, 2022. Share line ng aton synopsis nagaapekto dito sa Northern Luzon. Frontal system nagakulad ang cold air mass kag dry moist air may mga pockets of cloud formation na ginapaulan yaman lapta-lapta nga pagpupa sang ulan. Ari siya nagaapekto sa Batanes, Cagayan, Isabela, Quirino, Aurora, Quezon kag Bicol region nga magalumon ang ila kalangitan, may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanakbob nga tugay ni sing share line ginaupdan sang easterlies. Ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sa aton kapungsuran upod kita diri sa Western Visayas, Negros Occidental nagapabilin na nga ari kita may pag-uumbuom ang kalangitan basta sa magalumon ang aton kahawaan. May dala ni siya naligwin lang amang pag-ulan o kung pagpanabog nga tuga naman inisang easterlies ginaupdan sang localized thunderstorms. Ang aton nga coastal water conditions ang aton shoreline kag aton forecast wind ari kita na paidalom sa mahinay sa may kasarangan nga pagdupoy-dupoy sang hangin, magahalin na sidlangan, pakadto na aminhan na sidlangan east to northeast kag ang kondisyon sa aton kadagatan ari kita sa makanay hasta sa kasarangan lamang pagdulodapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. May takos ini siya, 0.6 hasta sa 2.1 metros ang aton astronomical tide. Kag alas 6:42 sini nga gabi 0.8 ang atong nga taob nagabalo sa una sa alauna 37 karon sa Kagaon 0.6 metro ang kanapon. Kag alas 5:23 sini hapon nagtunod si haring adlaw magapakita ini siya alas 5:40 buwas sa aga. Ari kita nagahamboy subong sa 25 hasta 32 degrees Celsius o 87 hasta sa 89.6 degrees Fahrenheit. Ito mo kabugusan sa aton lakat ng Jimbo sa inyong gabi. Action Mark. Salamat Action Gun, mayong gabi. Action Firing Line. Gun Republika sang Provincial Disaster Management Program Division nagdala sa aton sang labing ulihing lakat sang panahon para nga may ara kamo sang palahinandigan
kung ano mangin tiyempo sa mga gabi karon sa kagahon kag buwas Martes. Action Firing Line. Sa mga nakamonitor na sa ato sining live stream, inigid pagkalipatan nga i-like, i-share, kag i-follow ang amo sining Facebook page, ang Facebook page sa Action Radio Bacolod live stream, ang amo sining website. Kag sa mga nagamonitor sa nigid nga mga tanion, kag sa mga wala sang walang humpay, no? Nga gamonitor aga tubtob kagabihon sa gihapon ha nagapadayon ang promo sa Action Radio Bacolod hindi gid mag liso-liso tutok lang diri sa Action Radio Bacolod kay from time to time nagalibot ang atos ring mga Action unit reporters kag anchor band sa paghibalo kon diin bala kapuloy-an diin nga lugar nga nakamonitor sa Action Radio Bacolod. Ining dakop ka, daog ka, promo. Action Firing Line. Simple lang, pamati lang kamo sa Action Radio Bacolod bagod kun malabayan sang atos sa nga mga nagalibot ka mga patrol unit reporters and anchorman. Ang inyo sa nga puloy-an, medyo tunog nyo para nga test mabatian din si Dabla. Why na sandamo pa magkakson dakpon kamo pero hindi kamo pagpresohon kundi premyohan kamo sang cash. May bugas pa, may t-shirt pa, kag madabo pa. Action Firing Line. Tutok lang dari sa DYEZ Action Radio Bacolod. Action Firing Line. Firing Line. Sa mga nagamonitor daw sa ato sa live stream, thank you so much in advance. Tugadugay inyo sa mga mensahe. Ato niya natagaan sang igtalopangod, ato natagaan sa justisya, kag tiguwantang maakomodar taran-taran. Action Firing Line. 2 minutos na kaligad sa attack ng alas 7 Action Radio Philippine Standard Time. Ano bala ang mga balita nga dapat nato sa nga pagatutukan? Action Marlon Herabea sa Action Firing Line. Action Firing Line. Dari kita mga kaakson sa balita pungsod noon, sa balita nasyonal, unahon tani mono antes na katuan ang mga balita lokal. Ang sa balita nasyonal, ang pinaka dako sa mga balita pungsod noon, bantag ang ngalan mas nagbantog. Action Radio. Bantag ang ngalan mas nagbantog. Bantag nga konserto gidarudahan palabang subong medyo nagklaro-klaro na nga daw siya gid ang natudlo nga may kahilabtanan. Action Firing Line. Ang pag-usoy sang publiko panilag kag pamati sang balita angot sa kaso nga pagpatay sa broadcaster nga si Percy Lapid, no? Si Percy Lapid. May matampukan gid sang mga kaso mga ning plastadan matapos nga ang PNP kag NBI subong nga Monday nagpasaka na gid man sang kasong murder kontra sa suspended Bureau of Correction kon Bucor Chief nga si Gerald Bantag kag iban pa nga mga persona. Action Firing Line. Isip-isip ko mga kakson, mga anom sila tanan ang ipasakaan sang kaso nga murder. Kalakip na si Bantag. Ining pagpasaka sang kaso na ginanunsyo ini ni Justice Secretary Crispin Remulla. Ang siling naman ni Attorney Eugene Javier sang NBI. Duha ka mga kasong murder. Ang ginpasaka, una, bangod sa pagpatay kay Lapid, kag ikaduha, ang pagpatay sa ginaaligar middleman nga si John Villamor. Ngati si Villamor, di bala preso sa sa New Bilibid prison sa NBP. Sakit ba tagon na kamo ng plastadan kay man ginpasakaan man diri sang kaso si Senior Superintendent Ricardo Zolwata nga isa sa mga opisyal sang Bureau of Correction. Action Firing Line. Ino pa gading gipasakaan kaso di lawlaw ni murder nga kaso ni. Sino pagid? Denver Batong Bakal Mayures, Alvin Cornista Labra, Aldrin Micosa Galicia, kag Alfie Pinya
Redonda. Man kunara ka dara sa may NBP, kunara ka sa New Bilibid Prison, no? Sentensyado ka dara, no? Ginahulat mo na lang kalawigon sa mga tinuig nga serbisyohan mo based against sentensya sa imo sa krimen nga nakomitor mo. Action firing line. Para sa tanan na ginapang dala sa New Bilibid Prison, mga kaaksonti ang siling sang Malacanang, dakong ila sa nga pagsalig nga bangko na sa pamilya Lapid, ang hustisya, bangod sa papasaka sa siling kaso nga murder. Ti ari malanggali ho, ari malanggali kung tudoron gali sang ato sa gobyerno, pasolbar gid ang kaso. Ang dako-dako lamang pamangkot diri subong, sang publiko, simple man lang, kamusta na ihan ang iban nga kaso sang pagpatay. Action firing line. Te kamo nga nagapamati, subong da, kabalo na kamuna kung anong sabat sa saning pamangkot de kon kamusta. Te kalabanan tulugan Action firing line. Kung wala naging tutukan, kag nangin kontrobersal ining kaso ng pagpatay kay Percy Lapid, way kita gali magkabalo, nga ang mga sa likod gali sa mga kaakson hindi basta-basta, nga mga personalidad, kag mga opisyal, kag tawo pa, nga ara nagapangalagad sa isa ka ahensya, nga ang nagatener, mga kriminal, nakakomiter krimen ni mo, ini mga priso sa New Bilibid Prison, sa NBP, ano panawag sana sila kundi kriminal? Action firing line. Sana silin talagyan pamatbatan ina sa mga kaso nga ina silin pangatubang. Sa iban nga krimen nga pagpatay mga aksyon, basi kon amo-amo ang balang sitwasyon Basi kon ang mga talubong kag natulugan na mga kaso balas ang pagpatay, ang mastermind bla, basi kon may aramas poder bla, o kon may posisyon man, o kung pwedeng otoridad man, galing, way langgin, tutugan. Action firing line. Tebalaan nyo na kung anong sitwasyon sa ato sa nga nasyon subong basta krimen ang hambalan. Balik ta sa istorya sang pagpasaka sang kaso niyo kay bantag kag sa 5 pa kaiban. Gumawa na rin sa investigation makakson nga ining duha nga Sanday Director General Bantag kag si Senior Superintendent Zolwata, hindi lahog ni nga mga posisyon na gunyatan nila mo. Mabutang ni sa balang-balang kagalang-alang posisyon gunyatan nila ara pa sila sa gobyerno. Ang investigasyon nagapakita magkaaksyon nga ining duha nga Sanday Bantag kag si Zolwata. Sa investigation niya nagapakita nga mo ang sa likod sa pagpatay kay Lapid kag Villamor. Isa lang kutaning krimen di nga pagpatay kay Lapid lang mo ugaling gindugangan pagid kay Villamor. Action firing line. Kay ti balaan ta naman. Basi kung damot balaan to si Villamor kundi gin tudas na lang siya. Ini mga kaaksyon nga ining akusasyon ni sandig ni sa sworn statements bot sa lingon ginbase ini sa ginsumpaan nga panisayon sang mga priso, sang mga person deprived of liberty, mga PDLs kag ginatawag mga priso ina sila. Nagagwa diri kapakita diri nga may direct line of communications halin kay Bantag kag Zolwata pakadto kay Mayores. Si Mayores amo naman kuno ang nagasugilanon kay Labra. Si Labra nagaistorya naman kay Galicia. Pero ting angot-angot no? Action firing line. Kampiyon nga communication. Gwa pa nga ditong balita magkaaksyon nga ginabakal to yung telepono, linyas telepono sa NBP. Ginabaligya to yabi nyo pilang presyo. Ang pinakabarato 300 pesos, hindi 300,000 pesos, tub-tub tunga sa milyon. Action firing line. Ti kung pigaw-pigaw ka makabakal kas na sang communication linya sa telepono. Subject para gyapon sa investigation kay diri anay nagasentro ang investigation sa ato sa gobyerno sa kaso nga pagpatay kay Lapid mga aksyon pati
sa middleman nga si John Villamor. Tiyan mo na, may direct line of communication. No? Ini mga akusahan sang kaso nga murder. Kampiyon kanyang communication nila magkakson. Di mag-amo sa di. Damo gini ang mapati daw. Nga dara sulod sang NBP. May aragid sa hindi amo nga nagakatabo. Action firing line. Di mag-amo sa di kinahanglan na danis gurong pag-akto sa ato sa di nga gobyerno. No? Subong sa idalom sang Marcos administration. May ara pagid dyan dapat na nga tani nga reformahon. Amo gini ang ato sa di tani ginahulat ni ang pagreforma sa NBP. Lakip na ang Bureau of Correction. Under sa Bureau of Correction, ang National Bilibid Prison. Action firing line. Lawig nga mga ginpangsaysay sa mga priso. Ngayon kuhaan sang statement sa contest mo niya makakson, mayangon sa krimen nga pagpatay kay Lapid. Ano gid ba lang motibo ni? Suno kay Atty. Javier sang NBI, ini si bantag ni. Klaro nga amo ang may motibo sa pagpatay. Hambal na ya sa NBI nga si Javier. Bangod sa programa ni Lapid nga may tig-ulo, Lapid Fire. No? Lapid Fire. No? Kag hambal ni Javier, si bantag, amo man ang nagtingwa agud takpan ng kaso. Action firing line. Ano ang masunod nga matabo diri magakson ti may sabpen na subong nga ginahanda parang ipadala kay bantag kag sakay Zulwata. Kung intindihon tayo makakson ti ang ginatudlo diri nga mastermind ti manin duwa, bantag kag si Zulwata. Ari pa ang siling ni Justice Remulla. No? Siling niya hadlok kay bantag ang mga priso. Wala sang sinuman nga priso sa NBP ang nagapangisog nga maghambal. Basta si bantag ang nagapamuno sa Bureau of Correction. Action firing line. Mayari pagini sa may lookout bulletin man nga iga-issue kay bantag kag Zulwata. Dapat tibraduhon ni lookout bulletin kay basi kung why na ni sila sa Pilipinas. Action firing line. Subong damo na ang nagasiling. Nga basi hindi magpanakop nga buhi ininduha. Manpurti ang mga background sila nga daan. Grabe ang mga inagihan. Kagrabe ang istorya sila. Labi na ni bantag magkakson. Ti mismo si Javier sa NBI nagapati nga may ara sang ginatuwag nga criminal organization. Ti mga tao ko preso na, ti mo na nakakomiter ina sa krimen mo. Ti laban-laban hambal ni Javier sa sunod sa NBP may ara sang criminal organization. Grabe, mga mulsa ni makakson kung matuod ni. Kung priso kagali sa sunod sa NBP, why ka na sang choice kundi ti patihon ang ginasugo si Muda. Kung hindi ka magpati, ti amot ko doon dagatan mo. Kasi kung magpariho kay Villamor. Action firing line. Ang ginatawag nilang 6 feet below the ground. Amo nang nagaginuwa nga report magkakso na. Mayara pagigani mo. Nga ang mga tao da kundi may pamatbat na krimen nga nahimo nila. Ting ibanda tubtubuhi. Hindi na magkagwa. Yan na ang ginpamatbatan blas nga natawag nga reclusion perpetua. Sang una, ang pagpati sang kalabanan, ang reclusion perpetua, pagkabilanggo, tub-tub, buhi. Pero sang ginpulo pamangkot, kundi sa mga kilala ko man nga mga eksperto sa legal, siling Action Marlon, wayan iya, sang inang pamatbat nga samtang buhi, priso ka, di kakagwa. Ang reclusion perpetua, ang balsang kilala ko, siling niya, tub-tub 40 katuig nga pagkapriso. Action firing line. Muna muna, pero depende na mga kakson na sa pagpati man sa ato sini nga mga kakson. Tig kalabanan da ang kalawigon sang sentensya. Kung basihan ta si edad, abigin sentensyahan sa edad ya 40, ti reclusion perpetua ang pamatbat, ti tub-tub 40 katuig, ti makagwa sa 80 anyo sa sayo, nagaigod-igod na siya. Action firing line. Ti magamuning plastada, magkakson ang ginahimo sang ibang dira. Kung anong bando sang superior nila, sang leader nila,
sang busing-busing dati hangdot na lang sila. Kung tanong isugo da sa mga hari-hari da sa selda, sugo sa mga opisyal, no? Ti huon na lang. Man kung maghimo sila sang krimen magkakson, ti balaan man nila guro na nga kung kasuhan sila, dira man gyapon sila matupa. Action firing line. Ari pagit ang masulusap not magkakson nga sitwasyon diri sa Pilipinas eh. Nagamo sa gani nga senaryo nga may ara sang kulokwartahan kag poderoso nga tao kag maipahimo nga krimen makakson pati pamilya sang ginasugo makakson nga kakabutang kon kaysa sa lang kag delikado nga sitwasyon. May mga kaso nga kung hindi mapasugot ang priso, ang pamilya sang priso amoya ang pahugon. Mayara man pamilya nga ginhatagan na lang gani sang kwarta ay 1 milyones pesos para nga patin na lang inang preso na sa ginapahimo sa iya, sang nagsugo sa iya. Action firing line. Plus, ari pagin ang balita dara sa NBP ho. Sa ginusisa ang sulod sang NBP makakson ang mga presuhan, may mga kontrabando yan nakitaan, di naman ibag-o sa aton. Di ba? Kalabanan nga mga presuhan dari sa Pilipinas, may mga kontraband sa kontrabando gid. Nga sa kinapatayon nga surprise inspection makakson. Te NBP naging ganito yo. Nasa na bilibid preso na gid. May patalom, may pusil, may cellphone, may illegal nga droga pa. Kagari pa gido, 7,500 kalata sang beer in can. Pero tinga kabuhi sulod no? Action firing line. 7,500 beer in can. Nakortahan gini nga aman, pwede mo mag-upi pa kilo mo ang beer in can. Mag 7,500 ka lata sang beer in can. Pila ka kilo yan na. Action firing line. No ano mo lang pangabuhi sang dunya kag donman. Bilib na ka mo? Deres Pilipinas lang na makakson. Diskuhan, balay kalingawan, daw maamugid no? Tuman ka baskog ining indikasyon. Amal sang NBI. Nga may ara sa presensya gid sang criminal organization sa sulod mismo sang facility. Kung may criminal organization sa sulod, ang pamangkot pila na ayhan, pamangkot na ni. Pila na ayhan ang ginpamatay mismo dira sa sulod. Pamangkot man na ganit ni Remulla mo. Ini nga bagay ginapausisa na sang DOJ. Ginapausisa ina ni Remulla. Usisaan nyo sa mayo ha? Pag himalin natin ba kung may lalubngan na dabla? Action firing line. Diya, lalubngan sang mga dapat ilubong nga. Nga hindi na puslan nga bagay. Managuro. Kabalo na ka muna magkakson. Ang saling pa na rin ni Remulla. Ang mga otoridad nakakita sang 30 ka mga patay. Kakulor ba ano? Nakakita ang mga otoridad. Nakakita sang 30 ka mga patay nga lawas ang tao sa Eastern Funeral Homes. Hindi ka mamatingala kahit ipunerarya mo. Dalalaan gimana sang patay. Action firing line. O galing kay nakita ni Magakson ining 30 ka mapatay ni. Dungan sa ginhimo nga una nga autopsy sa bangkay sa itong middleman na si Villamor. Hala, ano ito ginkamatyan sa 30 man? Action firing line. Anong sitwasyon to man? Daw pariyo lang sang daw slaughterhouse no? Slaughterhouse nga ilhewan sang sapat. Nga kinabit ng patay ng sapat. Action firing line. Ari pagid, kung mo na mention taning autopsy, no? Di ba lang unang autopsy sang NBI, heart hemorrhage, ang ginkamatyan ni Villamor. Pero sa ikaduwang nga autopsy, napatay gali sa suffocation. Suffocation pagid sa pagsulob sang plastik. Saya sa nga ulo. Kuan na niya, torture ni, magamo ni. Lain-lain ni nga say sang kamatayon magamo ni mo. Torture ni. Pero ang hambal ni Remulla, why di sang conflicts? Why sang konflikto ni? Why na di sang issue? Sa unang autopsy sang NBI, kag independent second autopsy ni foreign pathologist Dr. Raquel Fortun. Action firing line.
Aring pathag ni Remulla nga nakahambal na siya nga way na isyu, way conflict ang duwa ka mga autopsy. Sila nga, ang unang autopsy report, ang ginhimo nga way sang ihibalo ang NBI. Nuhaw, way ginihibalong NBI, angot sa dying declaration. May dying declaration to si Villamor mo, nanugid to sakbay sa isa ring utod tong mabayi ito. Kag waay man sang ginuyatan nga kag nabasahan ang NBI nga affidavit sang mga tawo nga nakabalo kung paano ginpatay si Villamor. Action firing line. Ang guwa nga ang NBI blind sa iban nga impormasyon. Sang silang naghimo sang una nga autopsy. Ari, ang second autopsy hambal ni Remulla guided. No? Ang nag-autopsy nga si Dr. Fortun damo-damo na sang nabalaan ka mga isyo, tanan nga information na pabalo na sa iya. So sang siya ang nag-autopsy magkakson, nakabalo na si Fortun sang dying declaration, kagbalaan niya naman ang kaundan sang affidavit sang mga tao nga maihibalo kung paano ginpatay si Villamor. Action firing line. Amo nagali ka importante sang autopsy, no? Te kung duda bing pamilya sang napatay sa resulta sang autopsy, ipa-autopsy yung liwat, amo gali na ka importante para madula ang duda. So sa statement na Remulla makakson daw way na sang isyong autopsy. Pero hulaton naton dali kung bala mapakita sa publiko ni bantag kag si Zulueta kay permi man gani kay pa-interview sa bantag mo, no? Dito sa national media kag kadabo ba kita gani sang nabatian nga statement nga makakson. Subong nga napasakaan na formal nga kaso nga murder ang hulaton tani makakson bala mapakita sa publiko sa bantag pati na si Zulueta para sabton ang akusasyon kontra sa ilan Kung hindi kung magpasaka ng kaso, ano ang laban-laban dari nga matabo? Di basta may kaso magkakson, ti warrant of arrest No? Wala to ang pag-issue sang korte sang warrant of arrest para idakpon na ninduha. Di siyempre obligasyon sa mga otoridad ang pagdakop sa mga nagapakatubang sang kaso basta may mandamiento di aresto na. Action firing line. Ang mga embolbado kag ginlakip sa papagsaka sang kaso nga mga priso sa NBP, ti sigurado madugangan ang ilan sa kaso. Ang iban guro ba siya kalot-kalot na rin sila sa nga tingkoy. Action firing line. Ang iban basi kung ang subo-subo doon basing iban na lakip na sa kaso nga priso, di basi kung manog tapos na balang ilaw sa nga kalawigon bla sa mga tinuig. Nga ginsentensya sa ila. Ba umugining pinaka mapangsot nga lahog sang kapalaran. Action firing line. Ang masunod nga update, akto na lang nga abangan. Action firing line. Firing line. Las 7:23 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ano pa gid ang balita nasyonal? Maiba naman tayo ng balita sa nasyonal kung sa mga Tagalog pa. No? Maiba naman tayo. Aring nga balita, hindi giba ni tanto talalupang doon, pero makahatag, ini makakson sa pahanumdom. Pahanumdom. Kundi pila na lang kaadlaw na bilin man. Paskwa kag bagong tuig na. 48 días antes ang Paskwa. 55 kaadlaw antes ang bagong tuig. Double digit na lang makakson ang numero. Ang kalawigon dalit na lang di. Man kon Paskwa kag bagong tuig, kita ka mga Filipino kasiling nga hindi kompleto. Ang ining selebrasyon kung waay sang linok panay sang libentador, firecrackers kung sa aton pa, kag pagpasiga sang mga matahom nga mga fireworks. Action firing line. Ang paghibo sini subong magkaaksyon na matamat nga nagadamo na. Damo sa mga factory na nga nagahimo sini linibo kung basi kung minilyon na ganik bilog ang napanghimo, ang kanamuon sini. Pero atensyon sa mga wala sang permeso sa paghimo sa magkakson, basta gani palupok ang hambalan. Dari sa Pilipinas, ano gani nga lugar, ang bantog, kung palupok ang paghahambalan? Di bila Bulacan, partikular dara sa may Bukawi, Bulacan. Muna, ang bansag subong sa Bukawi, Bulacan, fireworks capital
of the Philippines, di ba? Oh. Dari nagsentrong balita sa Bukawi, Bulacan. Man may 3 to ka mga tawo ginpanakop sa mga otoridad bangod sa illegal firecracker manufacturing sa Vanuatu sang Santa Maria. Nagkaladakpan sila mag-aksyon. May kampanya to ila sa mga kapulisan kontra sa mga unlicensed makers sa probinsya. Ang ginhimo na recover sila to, ang ginhimo nila sawa, ti snake, may snake na palupok. Kag ang 5-star dito sulod sang makeshift factory. Action firing line. Wise ang mapresentar nga permit to operate ang 3 ni kundi illegal gid. Ang kaso nga tubangon nila makaksunti maring pagsupak sa Acta Republica 7183. Ang kasuguan ni sabla, sa kasuguan nga nag-regulate sa pagbaligya, sa pagmanufacture, sa pagdistribute kag pagpalupok sang firecrackers kag iban pa nga mga pyrotechnic devices. Action firing line. Sa mga nagahimo, sa mga nagahimo sa mga kakson, kuida hugid. Bangod kasong inyo sa nga loknohon, kung manegosyo ka bang kamo, sa kamo sa nga sahi mga kakson nga negosyo, kuhain nyo lang nga daan sa permiso para legal kag layo sa agrabyo. Kaya nagligad kas para dumduman ko. Maigin pa sakaan man to kaso nga mga tag-iya sang illegal factory sang firecrackers dito sa may Santa Maria sa Bulacan man gapon nga. May natabo to nga explosion mo nagpilas to sa 7 ka mga tawo. Ti subong palang himuan nga daan nga legal ang inyo sining nga operation. Una sa balita. Una sa aksyon. Alas 7:27 sa 90 ang balita lokal sa lokal nga Tirana. Pawn shop sa Talisay, Negros Occidental. Ginbulabog sang lupok sang pusel. Action firing line. Ang gwardiya nga naka-duty man sa pawn shop Pilason bangod sa ginapatihan nga pagtiro sa iya attempted suicide mo. Bala unta ko bala kaugalingon niyang teruhan niya o kung may ano plastada. Di mga tao magkakson malapit sa pawn shop. Di pagkabati nila lupok ti siyempre nagkidaran-karan kag naghahibalo nanong tabo to. Kay ang una nga pagpati magkakson, shooting incident, may pagpati man nga basi hold up kuno natabo. Action firing line. Pero sang ginusisa magkakson sa mga kapulisan, attempted suicide ang senaryo. Attempted bangod nga ang security guard nga napilasan gina-obserbahan kinabulong pasbong sa ospital mga kakson. Di man galing luglahog igo niya no? Sa ulo ang igo sang security guard ni magkakson. Ti ang pawn shop ka sa may dalan mabini barangay zone 12 Talisay City kainalan sang hapon natabo. Mga kakson, ting gwardiya ang report ka na matunta. Una gindala-dala sa mga ibinulungan sa Talisay City kag ginsaylo na dire sa hospital sa Bacolod City. Hubin pa ang edad sa mga kakson, 24 anyos pa lang. Ano gid kadalom sang problema sa ring gwardiya ni man? Action firing line. Medyo delikado sa nasalintara kay mati ulong igo sang bala. Sang naglupok ang pusil dito mismo sa ginatrabahoan niya nga pawn shop. Ti ang resulta sang examination sang soko sa balak pusil sang biktima ginahulat na pa na. Para balaan tani ko nanugid ang matutuod nga natabo. Action firing line. Kaya na temprano pa on special assignment right from where the action is. Sa Patrol Action Zel Medardo with Action Dixon Tahom. Nagkantogin dito sa area. Nag-augment man si Action Eden Aboso. Balikantang istorya sa likod sang saning krimen. Action firing line. Kaulihin naman nga sitwasyon sang security guard. Importante nga mabaluan sang iya sari nga pamilya. May dako nga pamangkot. Nga wala sang naka-install nga CCTV ang pawn shop. Dako pamangkot nga di bala may mando ibalik ko pa ning mando sa DILG. Nagligad san time pa rin ni Anay Presidente Rodrigo Duterte nga ang DILG chief to makakson si Eduardo Anyo. Si Anyo mismo to nagbando makakson sa mga local government units nga obligahon ang mga business establishments nga dapat may aragid sang CCTV, ang closed circuit television cameras.
antes isyuhan sang business permit para nga makabulig sa magtap na sang krimen kon may matabo ginman. Action firing line. Pero nga, ano ang plastada? Ining pawn shop, ang report na kasiling ang pawn shop nga natabuan sang insidente nga wala sang CCTV. Paano na isuhan sang permits kung wala? Ako ng pabangkot, may business permit bala akong wala. Balikan ta nga balita. Dugay-dugay, standby lang ka muna. Action firing line. Ano pagid ang iban nga balita, mga ka-aksyon, masubo-subo nga balita para sa mga pamilya parenyo, no? Para sa mga barangay kapitan, hindi lang sa Bacolod, kundi sa Bugos nga Negros Occidental. Mga abyan kag ilabi na sa mga taga-barangay Mandalagan, isa sang pinaka-bitirano nga opisyal sa nga barangay kag ginarespeto nga barangay kapitan Arturo Pareño sang barangay Mandalagan nagtaliwan. Action firing line. Ang kompormasyon gina-anunsyo mismo sang Liga ng mga Barangay President sa Bacolod nga si Lady Gles Gonzales. Pero kung ano ang gintunaan sang kamatayon sang kapitan, gintugyan na lang ina ni Gonzales sa pamilya, no? Kon paano ipalayag kung anong ginalinan sang kamatayon sang kapitan. Ti kun istorya lang sa kabuhi ni Pareño, ang ato sining balikan, ginakilala ini sa makakson nga longest serving kapitan sa Bacolod City kag tinakaagiban gani ni siya presidente mo sang Association of Barangay Captains, ang liga na mga barangay. Nakaagi man sa presidente, pareho man sang posisyon subong nga ginayatan ni Gonzales. Action firing line. Si Acting Mayor Elcid Familiaran ginaragway si Pareño nga man of principles, may word of honor, may loyalty sa partido, nga yaman sadto nakaupod sa partido paglaom. Bantog-bantog di sunang partido paglaom diri sa Bacolod City mo. Galing bata pa ko ni. Action firing line. Ano pa gini ba sa nga balita mga kakson sa bahin sang lokal aryo. Ang problema ginalukdo sa mga taos bong na dugangan bangod sa hindi pagbiyahe sang pila ka mga di pasahe nga salakyan. Action firing line. Ilabi na ang public utility vehicles, ang PUV. Diris Bacolod ni damo sa nagkulumuron kay na pating klase sa pila ka mga eskulahan apektuhan no. Ang kuntani iban example ti napilitan ang principal nga magmando nga cancel anay klasita kay yawan ka magkorok bantay sa salakyan. Action firing line. Medyo naapektuhan mga kakson eh. Ang ginalilan sa ni bangod sa operation sang LTFRB kag LTO nga pag usisa sa mga tradisyonal nga mga PUB daan bla ni nga mga dipasahe nga salakyan kung bala may ara sang permiso kag may ara sang prangkisa. Kadamo kaina kita ko mga kakson sa isa kalaragway kita ko nga may ara sa nadakpan nga driver sang PUV. Hindi basta-basta ang multa gles de. May mga ginasagod nga kabataan nining driver ni. Tinadakpan makakson, way prangkisa, way permits nga kaya hindi sila pagtugutan nga maka-renew bagod man sining bag-o nga programa sa gobyerno ta. Action firing line. May kamang malooy ni sa mga POV drivers, mga kakson. May pilagid ka mga POV drivers kag units nila. Unit nila ang naktuhan gid. Nga way sang prangkisa, way permiso, resulta ginpatungan sang multa. May pila ka mga grupo sang transportasyon diri sa Negros Occidental, Bacolod. Nagyamo ang ginatumod sa sining balita magkakso isa diri amo ning Public Utility Vehicle Modernization Program PUV-MP. Ginlansar ni sang Department of Transportation diri sa Pilipinas sang tuig 2017. Ang tuyo sini para nga ang public transportation system sang Pilipinas mangin epektibo kuno, mangin environmentally friendly, sugod sa 2020. Action firing line. Amo ning programa ginatawag nga
phasing out of jeepneys, buses, kag iban pa nga mga public utility vehicles nga ang edad mga kaakson at least 15 ka tuig. Dapat ilisan na sang ginasiling nga safer, mas comfortable, kag mas environmentally friendly alternatives. Action firing line. Mailisan giblatanan ni. Pangod ko lang tawon dato sa gobyerno magakson, sobrang 220,000 ang mga jeepney units nga nag-operar sa bilog na nga Pilipinas mga kakson. Ang natabo sa mga adlaw diri sa Bacolod, ang LTO, ang LTFRB, Joint Operation, nagbantay sa dalan ang mga nagabiyahe sang PUV nga tradisyonal o kung ang mga dalan ginapaparahan. Isa sa ginplastaran ginadara sa may SM ho. Ginusisa ang driver ko bala ina nga salakyan nga iya ginamaniho na may permits kag prangkisa nga permits kag prangkisa kay since nga ginsugdan ang public utility vehicle. Modernization program may nagalibak sa ako now. May sumunod na mga galupan-lupa di ho. Action firing line. Kagamay hindi ko kita no? Sulong sa aling gagong ay sense sa ginsugdan ang Public Utility Vehicle Modernization Program kag subong gani diri sa Bacolod Bacakson. Ara makit-an na mga modernized nga salakyan bla nga sura na daw minibus bla. Matamat na nga nagadamo diri sa Bacolod. Ang di sa ulihi ang tuyo Macakson ka mga daan nga salakyan na tanan mailisan. Action firing line. Nga permits kag prangkisa ang ginapangitahaw bangod ang mga operators makakakson kung mga tag-iya sa tradisyonal nga sahi sa salakyan ni. Why na ginatugutan nga makarinyo? Kag tagaan na lang sila sang do pilak bulan to nga pag biyahe. Tub-tub nga di nag-abot ta sigurong panahon ako ng tion nga ginatag para sa ila ti sa mga muni. Ang mga wala sang permits why sang prangkisa hindi na pagtugutan nga makabiyahe. Ang resulta sang operasyon sang LTO kag LTFRB may aragid sang nagkaladakpan. Action firing line. Antuman kasakit kag kapdi batsagon diri makakson kay ang mga nagadakpan nga driver bla. Ang ila sa salakyan gin-impound na. Patungan pa sa multa. Ang multa aragoy maluoy ka. 120,000 ka pesos. Oh no! Di gani ka ganansya na sa ilasan nga biyahe. 120,000 pesos ya. Ang multa ng kakson. Grabe no? Wala na gini sa iban nga pamaagi na duduman ng ato sa gobyerno na karon. Para nga palabig-labig ko na naya. Medyo una, kung sa mga lastiko, unaton ano bla. Unaton, dugangan ang mga binulan. Antes ibundak inang programa na. Kag antes iilis ang modernized nga sahi sang salakyan sa diestyon na. Action firing line. Tiyong pisa kagabi magkakson tubtob sa mga adlaw. Ang binasulay mapatian taho, ang matabo sini. Ang pila ka mga grupo sang transportasyon diri sa Bacolod buwas kadlaw. Makikistorya kay Mayor Albi Benitez. Isa diri sa mga grupo magkakson Northbound Shopping Burgos Jeepney Driver Operators Association. 496 sa mga miyembro diyan sa ila sa dinga asosasyon. Kag sa ila sa dinga miyembro magkakson duha lang ka-tradisyonal nga salakyan ang maisog nga nagbiyahe kay na. Action firing line. Ang 496 magkakson nag-untat nga biyahe sa kabalaka nga base kon mamultahan sa ila sa nga expired nga prangkisa. Basi kon ang isa to nga multahan basi isa to sa duha. Action firing line. Ang pamangkot diri may mabulig payahan ang ato sa nga syudad. Kag pwede pa bala matagaan sa extension ila sa nga prangkisa o kung tuturo na gid. Nga ang mga tradisyonal nga salakyan dapat na gid nga ilisan. Ang problema pasubong kay hindi ni matabong pag-istorya sa ning grupo sa transportasyon sa kay Mayor Albi Benitez nga work from home subong si Mayor Albi Benitez kay nagpositive siya sa COVID-19. Action firing line. Ini nga balita magkakson ipaplastar tanong-dugay sa report ni Action Alvin Guaba. Una sa balita. Una sa aksyon. Samtang Mayor Benitez balik na diri sa Pilipinas matapos ang opisyal nga pagbisita sa Pungsod, Japan. Upod ang 8 ka mga konsihal nga miyembro sa grupo Ascenso. Pating pila ka mga punong barangay ba? May migo ko to ka punong barangay kaya dami gid sang iyang picture ba?
Ang schedule ni Buwas Martes, dapat balik na sa pangalagad bilang alkalde sa Bacolod si Mayor Benitez, pero sang pag-abot niya sa may Metro Manila, sabang lamang nga Lunes, hindi man makalikaw, kundi dapat gig nga mag-agi sa gihapon sa ginapatuman nga health protocol. Nagpaidalom siya sa testing, kag ang resulta magkakson, why gig ginalauman positibo sa COVID-19 ang ato sa alkalde. Action firing line. Ang tuyo tani sa pag-test sa iya kay man may schedule ni si Benitez kung tani mo nga makaistorya personal, no, sa kay Presidente Marcos. Ti may dapat sundo na dapat i-test gid magkakson ti ang salin ni Benitez. Siya sa nga post magkakson sa FB sang syudad sila nga mild. O kung kasarangan man lang ang sintomas nga nabatyagan niya, no? Ti sige man gyapon obra ni Benitez bilang alkalde apang sa sunod lang anay sang balay ang natawag nga sa nasalita na work from home mga kakson. Ti samtang naga pa ayo-ayo pa sa COVID-19 nga nagtapik sa iya sini nga lawas. Action firing line. Sige lang kay dugay-dugay magkakson tingwaan ta nga madugangan ini nga balita ni. Kay mapabulig ta no maistorya ta dugay-dugay ang isa man sa mga kaalyado ni Mayor Benitez kag nangin provincial board member man sadto sang Negros Occidental. Kaya importante na rin pahanumdum ni Benitez mo siling niya sa publiko hindi niya magatang sa kumpiyansa ha. Kaya ang COVID-19 ara pagyapon igo ganin sa COVID-19. Sabi pamahog yapon ang COVID-19, no? Dugay-dugay magkaupo na ton kalyado ni Benitez sa politika kag isa man sa mga nakaupo niya sa pungsod Japan, no, si Ane 3rd District Board Member Patrick Lacson ni Balaon Tabi pagi sa iya kung ano na balang kahimtangan sa buong sa ato sa dinga alkalde. Action firing line. 42 minutos na nakaligas sa takna nga alas 7 gulo ginawa tanay. Action firing line. Bo ko lang first spot sa ato sa nga mga commercial sa ato sa nga pagpanumbalik magkakson. Unahon ta ni balita sa patrol. Kaya basi kung may bag-obla nga basi may update na sa investigation sa ato sa kapulisan. Kay ginaaligar pa man lang mo nga suicide. No, basi kung may ara sang confirmation na nga amo gibanari ang na tabo. Las 7:43. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Ang balitang ito ay hatid sa pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong... Okay, i-acknowledge na nga ito sa mga live streamers. Gabonitor sa ito sa mga Facebook Live. Amigo ta Binchi Bantong, mayong gabi. Si Ana Sinoro, salamat kid. Ana Sinoro, Maninay Harrieta Chong, Maninay, musta ka na? No? Thank you kid sa pag-monitor. Amigo ta Binchi Bantong. Christian Menyes Villalobos, Axon Exxon, alright. Sige, si Kapitan Madalyn Bacos Diaz, isa sa mga mapisan, no? Kag maalawan nga kapitan dari sa Bacolod City. Kapitan Madalyn Bacos Diaz, ang Buenos Dias. Roy Recuelo, okay. Biyahe ko si Toto Roy ay. Ato sa nga live stream. Sige. Matabaton talang ang 600 Jess, no? Ang 610 nga gamonitor sa aton, no? Jonalyn Advincula, Leia Yanger Esquivel, salamat gid. Good evening from Talisay City. Vanessa Mayo, good morning to kay Ma'am Vanessa. Lilian Tadenda Claridad, mayong gabi. Imbong Dio Campo, okay, ari kami sa may maawa. Rosemary Tim, good evening Action Mar, gamonitor kami din sa may barangay 6 Isabela. Ana Sinoro, salamat gid. Kaulan ko kay Ana ho. Ryan Bilio, good evening. Angela Gayondato Castillo, monitor ko sa radyo, sign on to sign off sa Bangka Tutong 1, Barangay Felesa, salamat gid. Hindi na mapaliso, basi kung malabyan sa nga patrol, gaan ka premyo. Virgil Gaspi Coloso, Ami Rivera, Ana Sinora, salamat. Christian Menyes Villalobos, Christian Iquez Axelmar, good evening. Please greet family Iquez, Bilnas Valyao. Georgia Gargaseran, good evening. Kung si Bantag ang gintudlo na mastermind, ang question sin o nagsugo kay Bantag.
Ano motibo ni Bantag para himuon ina? Not unless may nagsugo man sa iya. Oh. Magawa na sa investigation na sa uliha. Idelaos, good evening, Action Mar. Ari lang kami gyapon ni Nan Isabel, gamonitor doon sa may Victoria City. Philip Anosugay, mayong gabi na. John Serna, mayong gabi, Action Marlon. Sa taran-taran. Paul Spot the Third, okay. Dennis Richard Timor Rima, Roma, mayong gabi. Okay. Helen Padires, din ang sunog. Oh, may fire call. So, sige. Timbre ta na sa patrol ta. Good way. Mary Ann Dioso, patamyo ko da sa barangay San Agustin. Sa akon mga bata, Mariel, Roadmark Dioso, Rodrigo Jr. kag Rodrigo Dioso Sr. Maria Benedeth Asancia, din ang sunog. Sige. Action an, yung tanabi kuan sa BFP, kay Dabo ka pamangkot. Di ko nung may fire call ko, no? May sunog. 3 minuto na pamangkot, no? Ramona Diocadis sa 0. Good evening, Action Marlon, watching from Maragay 35. Salamat kay Joe de Los Santos. Anovi Magapan, monitor lang kami din sa may barangay Pantanon DSB. Jovi Monaris. Okay. Humaluminar, aman ka monitor. Salamat, gid. Pelton Lipora, good evening, Action Marlon. Monitor ko din sa may Pasay City. Salamat, gid. Thank you. Standby ka mo kay mabalik na dugay-dugay. Okay. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana ano nang nauya ako mangulang eh siyempre pigado tas kay ano ko sila manisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya, gaano sa Ang inyo? permi siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. balik, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ga online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result niya, may si mama, kasi papa, subong ko, bantayan nyo da kung kapang laba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo, kung nadala kami kung kunwais, nang nag-confirm na sa ako niya, kung ano address ko, doon nalipay, nagkik ko kay basis ko, nadala, nagkik kami nga, may pamangkot pagi daw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas lami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela miskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? kung kisana ano nang nahuya ako makulang ay may pigado tas kay ano ko sila madisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya mga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kung hatap ang... One, Ikaw ginang valedictorian. message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo get back underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location.
But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed ka mo kami amo ka mo na ang ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginubakal silpon kay ini ko pasensya na diri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay pa sa katulod gid ako nag-intra di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra ko try lang kay basi kaluyan si Marga Diyos kay ikaw mamlang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya di mo na guro sir madamo kay salamat sa inyo nga duha ng mamuna kay Jan Diaz kag sa tanan ina-invite ko lang no kabay ka kaluyan si Marga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang Silyo Nagres laparan ng mga buligan ang iban nga kinahanglan man kung magapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malawagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa baton paghatag sa paglaog. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig na nagatiner sa mga lata, goma, pagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran.
Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyo. Firing line! Firing line! 3 minutos na kaligad sa tak ng alas sa 8 Action Radio Philippines Standard Time. Unahon ta talakay ang isa ka hitabo no nga nag pa libog ban sa pensar sang pinakamakakso naton partikularmente dira sa may syudad Santa Lisay. Ining ginapatihan or ginaaligar nga kaso sang attempted suicide. Kay isang una amo to nga plastada makakson una gid to ng sulos pensar sang mga tawo. Kaya manti, pawn shop mo. Sa sunod pawn shop na tabo ang kanabatian, ang paglupok sang pusil. Mga tao, hindi mo ito mabasol nga ang unagid nga pagpatis ang kalabanan nga basi hold up. Action firing line! Or basi shooting incident. Magkakson ka manti, may gindalang persona sa ospital. Kagining pilason security guard on duty sa amuman nga pawn shop. Ulihin na lang magkakson. Nga nakahambal ang ato sa kapulisan sa Talisay PNP
nga attempted suicide ang natabo magkakson. Pero manaunta, nanong plastada sini sa report sa ato sini nga patrol. Action firing line. With Action Zel Minardo, Action Zel, mayong gabi please kabin. Action firing line. 5 minutos nakaligan sa tak ng alas 8 Action Radio Philippines Standard Time. Check tanong kadugay si Action Zel Minardo sa ato sining patrol. Ara si Action Zel, kay basi may ulihing investigasyon ang ato sining kapulisan sang Talisay PNP. Kag importante nga may baluan sang pamilya sining napilasan nga security guard kung kamusta ang kahimtangan niya kay Huben pa rin 24 anyos. Action Cell, may gabi plus kabin. Action Marlon, padayon pang ginabulong ini ang security guard no ginaaligan nag-suicide ya sa sulod sang ginatrabahuan sini nga pawn shop no kung sa diin Action Marlon gintingwaan tani nga makakuha sini sang pahayag sang Iloy na pangati medyo preska pamanggid sini ang natabo kaga kasubong man ini ang live-in partner niya for 8 years na Action Marlon. So nag-ayuan na nga hindi na nga maghatag sini sang pahayag pero ti ari ni mag-undergo ini sa operation ini ang victim Action Marlon. Kagatigin prangka man sini kagina na batian dito namon sa utod sini sang biktima na daw medyo critical gid man ni ang victim sa subong Action Marlon. Nakagati ini ang victim amo ini si Japet Aparilion no at 24 years old sang barangay Gimbalaon syudad sang Silay. Kagadri Action Marlon natabo kagina ini ang ginaaligar no kay ginakatan-aw diri nga ang gulo sang kapulisan is nag-suicide si Action Marlon. No kaga dito ginaklaro sinini Police Lieutenant Colonel Sinon Vargas nga wala sang natabo nga pagpangluthang o wala sang suspetsado, wala sang robbery sinino nga insidente nga natabo mismo diri sa may pawn shop nga nahamtang sa Mabini o kon sa dalan Mabini Barangay Zone 12 syudad sang Talisay Action Marlon. Dira sa social sa may highway lang na sayon sang syudad. Yes, Action Marlon, kung magagawing ka north, no, ara lang sa mahigad sini sa wala nga portion sa tupad sang 7-Eleven nga convenience store, Action Marlon. Okay, on duty that time ang security guard sa matabo insidente. Yes, correct. On duty siya, Action Marlon. Kagati makit-ano bala ini ang area o kung ang ginatrabahuan niya sini kung diin siya nagatindog lang sini kagina Action Marlon suno sini sa mga kaupdanan niya nga teller sa nasambit nga pawn shop ara lang dira ang mga dugo man sa may pertahan no namtang sini amo to kagina sa pag-interview sa isa ka traffic enforcer nga wala sila kuno may nabatian nga lupok. So pero sa investigation sa nga kapulisan niya no may ara nakabati nga isa ka lupok sini kagagina dito hambal gani ni Manong nga sa traffic enforcer sinakita niya nga ara pa sa trigger sini ang kabot no kasa ini ang issue ni nga armas sa ini ang kalibre 38 Action Marlon no ginayatan as sang victim. So kagina Action Marlon no nagkandak namin sa investigation ang suko. So amo na sa statement sa mga teller nung wala sang nagsulod o kung wala sang pagpangawat nga natabo dito. That's why gina-allege pa lang Action Marlon nga ini ang natabo ang isa sa anggulo nga ginatan-aw diri is suicide no kung ginaaligar isa ka suicide diri sa biktima Action Marlon. Sang matabo Action Zel, siya lang isa tao sa pawn shop or close ng pawn shop anong plastada? Action Marlon, 3 p.m. na mga 3 p.m. na tabo, wala pa ni na-close ang pawn shop. No, ara siya isa, dito sa may sagwa. Ang lang di galing ito medyo mabudlay kay wala sang CCTV sila. No, which is ang kada establishments mga pawn shop dapat gina-require gini sila ng akon obliged man nga magpatakol sa CCTV. That's why ang kapulisan sa Subong no nagatry sini nga mangita sa mga kaingod dira nga may ara CCTV footage kay damo na sa mga allegation mo no kagina dito may ara nagagwa nga ang babae ang suspetsado kuno is nagasakay sa taxi no pero tigin klaro man sang hepe sang Talisay PNP na wala sang suspetsado wala sang robbery kaga shooting nga natabo dito Action Marlon. Kagini ang may ara teller Action Marlon sa sulod sini
No, kaga that's why nag-conclude o kana establish sini nga ginaaligar suicide kasi statement ginbase man isang kapulisan sa statement sang teller nang wala dito tao ya mismo lang ini ang gwardiya kay wala man nakit-an sang mismo nga teller kung bala mismo inigid ang victim ang nagpalupok ya sa iya nga kaugalingon sini kagati nakagumini sang pilas no kagina sa pagtan-aw sini sang traffic enforcer ari sa may ulo sa may gising-gisingan ni Balayon Action Marlon ara sa right side sini ang pilas sinisang victim Action Marlon. So ang victim sa Action Zel ari sa ospital sa Bacolod? Yes, sa Corazon Action Marlon wala na dugay na galin nga itry ta tani kuan statement galing kay daw alang-alang pagid no ang pamilya sinibiskan mga kauturan itiga hinibi nakagina no ara sa critical ini ang kondisyon sa biktima Action Marlon. 24 anyos, soltero ni siya? May live-in partner siya for 8 years ni Action Marlon. May live-in sila. Wala sila sang kabataan. Sinikagti. Kagina, try to off the record ini ang Iloy. No, wala man siya kabalo kung may mga problema. Kay Kagina, nakit-anay pa man sila ko no, nakibot na lang sang amo ng tabo sa bata. Iya kay halin man siya sa obrahan. So, Kagina, ginistorya pa man isang kapulisan na ini ang family ti subong ara padira, no, daw ma-undergo ini sa operation ang victim ni Action Marlon. Sige, gaantanay sang time action na Zel ang pamilya sa ng security guard na kay itsinihan taman ang sitwasyon nila gaanta na isang time basi nason nga adlaw bala makapagawa man sila sang statement action Zel no kag ining balita ni angot sa CCTV ni nga waay inang pawn shop na sige lang check tara na boss action na Zel sa city government sa Talisay City. Yes, correct Action Marlon. Kagati subong gahulat pa man sini ang nakatapo sa Talisay PNP sa dugang panong investigation sini sa Sokoy Action Marlon. Wag ito sang na istorya kang empleyado sang pawn shop? Action Marlon, hindi sila magkahatag sang ilang statement. Ang istorya lang dito naman kagina ini ang operations officer isang 7th security agency nga si Norleto Almeida amo ini ang agency no sang security guard nga si Japet Parilyon Action Marlon. So sa iya wala man ni sang problema no pero man kamusta ang iyang ang guard sini nagakamusta man kung kamusta dra ang trabaho mo no ano ang estado kagati suno sa iya isa man ni kamabuot kagati kon sa mga sa bahay naman sa examination sila sa una sa mga neuro Action Marlon sa psychology no wala man sang problema no sa iya sini nga mga test sang ini ang nag-apply kay 7 months na ini ngara sa ilang ahensya sa Action Marlon. Sige Zel. Yes, Action Marlon may arat kita no nga pahayag sang hepe sang Talisay PNP pamatian naton si Police Lieutenant Colonel Zenon Vargas. Accordingly, yung tao, after na lumabas yung huling customer nila, pumunta dun sa gilid at yun, nakarinig sila ng isang putok. So yung putok, most likely, isusustain po yan ng mga ebidensya katulad po nung dumating na po yung soko at i-examine na po yung baril. Kasi accordingly dun sa mga witness na nandun sa loob, basta narinig na lang nila. And initially, parang balisa yung tao nung umaga pa lang. So kaya ang tsuri na inaano natin, tinitignan natin yung ibang anggulo dito kasi baka may problema yung tao. But nevertheless... Sir, yung tinutukoy niyo pong tao, yung guard? Yung guard po, si Japet Parilyon. Opo. At yun po, at hihintayin po natin na lumabas yung resulta ng soko at doon po natin mapapatibay ang isang theory kung ito ay a case of suicide or ano po. Kaya hintayin po natin, still ongoing po yung investigation. The soonest na lumabas na po yung resulta ng soko, doon po tayo makakapagbigay ng isang magandang istorya kung saan nangyari insidente. Pero ulitin ko po wala pong robbery, wala pong nangyaring hold-upan o kung ano pa man. Ito po ay isang insidente lang doon sa lugar saan yung mga testimony ng mga kasama niya doon, yun ang magpapalinaw at magpapatibay yung buong pangyayari doon sa loob ng estado. Sir Marlon, yes, tama to ang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Zenon Vargas. Kagati, Direction Marlon, no, kabay pa nga maka-survive gini sa operation ang victim. Nakaitias sa subong gina under observation pa man ang medical bulletin sang biktima.
Action Marlon, amo ina ang latest update sa nagaluntad nga insidente sa Talisay City ini si Action Zil Minardo. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Analytical, fearless comments. Action firing line. Salamat Akson Zel. Sundon kag sugpunanta ini nga balita. Buwas nga adlaw. 14 minutos nakaligad sa tagtang alas sa 8 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Action firing line. Ang pila ka mga opisyal naton diri sa Bacolod Bacakson likom sa ihibalosang kalabanan sang iban, no? Kalabanan guro nga Bacolod no nakabaluman niya, no? May ara sang official visit, no? Ang mayoriya nga mga opisyal naton sa syudad sa Bacolod. Official visit sa pungsod Japan, partikular sa Osaka. Ang Osaka tahom ni nga lugar Bacakson isa ini ka large sport city kag commercial center sa Japanese island sang Honshu. Dabantogan sa mga modern architecture, nightlife kag healthy nga street food. Action firing line. Unang designated city sa Kansai region sang Honshu sa Japan. Capital kag most populous city sa Osaka Prefecture. Ito yung prefecture sa aton di province siya. Dito sila prefecture, Osaka Prefecture. May mga konsihal, no, nga upod, may haramang gani barangay kapitan magkakson mo. Ang report na kasiling mga pila sa lakbilog konsihal duman isip-isip ta mga 8 sa idalom sang team Asenso. Te kung basihan ta ang papel nga nagadesignar sa kay Vice Mayor Familyaran bilang acting mayor magkakson halin November 4 tub November 7 ang tiner sang grupo ni Mayor Albi dito sa Pungsod Japan. November 6 lang gani kamanti Monday sa November 7 nakabalik sila dari sa may Pungsod Pilipinas. Kag tani buwas kadlaw Martes si Benitez babalik na, no, sa Bacolod City Government Center kag mag-report sa isa ng opisina. Sa buong Lunes nagbalik sila dari sa Pungsod sa Pilipinas. Siyempre, agi sila sa may Metro Manila. Antes gali magbalik dari sa Bacolod si Benitez, magkakson may nagkaschedule sa kuntani nga pagsugilanon sa kay Presidente Marcos kag ang mga pagsurundan bla nga dapat tumano sa mga tawo nga nagasugilanon sa Presidente dapat paidalom gid sa protocol angot sa COVID-19. So kinahanglan gid nga magpa swab test para at least mapiho nga way sang COVID-19 ang ila sa nga lawas. Action firing line. Man kapila man iguon nagligad to na positive magkabay COVID-19 si Presidente Marcos pero ti daw rapid antigen test lang to ya. Kay subong lain magpositive ka sa bisan rapid antigen test lang considered ka lang nga positive sa COVID-19. Si Benitez nagpaidalom sa swab test why gidalawman nga ang resulta makaksunti positive siya sa COVID-19. So mag-positive ka, self-isolation ka, imbes kung tani nga magbalik, report personal, boss, adlaw si Benitez sa BCGC, work from home siya anay. Action firing line. Pero ang pamangkot, ano subong ang sitwasyon sa ikayong lawas ang aton siring alkalde. No? Paano niya nakuha ang kagaw man? Isa sa mga nakaupod sang alkalde magkakson, amo ang miyembro man sang team Asenso. Kag pamangkot diri ko mo damo sang upod si Mayor Benitez mga kakson. Si Benitez positive sa COVID-19. Ano ang himuon sa mga nakaupod niya nga mga konsihal kag barangay kapitan? Di man pwedeng magala na sila ka lagaw sa public kay manti balaan nga nakaupod sila ni Benitez. Action firing line. Sa nasilin na isa sang nakaupod sa alkalde kanto dito sa Pungsod Japan ang former provincial board member sang 3rd District sang Negros Occidental kag miyembro man sang Team Asenso kag kaalyado ni Mayor Benitez mga kakson. Online sa firing line. Nangayo ta sang dugang detalye kay former provincial board member Patrick Lacson sa neged ng mga tanion. Board, mayong gabi si Action Marlon dari sa Action na Radyo Bacolod.
Yes, Action Marlon, may gabi si mo. Tangan mo tagpalamati, may gabi. Oho, una gid board musta ka? Okay, gid. Okay, gid. Sige. Salamat to, Yes. Intaw ganda ka board, damo gid nakibot kag nagbatsag sang kabalag ka sa kung ano subong sitwasyon kay tangan ni Mayor Benitez matapos nga siya mismo ang nagpabalos publiko nga nagpositive siya sa COVID-19 based na sa resulta sang test sa iya. Now, isa ikaw board sa mga nakaupod ni Benitez sa isa ng official visit sa Pungsod, Japan. Base sa imo sa nibaluan, paano ay nakuha ni Benitez man ang COVID-19? Ano plastada sa ni board? Ina nga pamangkot, Action Marlon, hindi ko kasabi, hindi ko kabalumag sabat, no? But definitely, tinakwa lately. It's either, so when nakara kami sa Japan or ante sila or pag-abot niya, kaya nag-una siya puli, Ebi eh. Okay. He left Japan last night around 6:30. Una siya puli, kaglisan kami tito naglibot-lagaw, mga kami ito wala na kami kakita na uli na mga kita na actually 2 nights ago. Yes. Nag-una siya puli today, November 7. November 6. November 6. Oo. Kay ang report boss board is may schedule siya kung tani nga makikisuguladan kay Presidente Marcos. Amo man na ang bati ko pero why ko di ko ka-confirm sila. Hindi ko ka-confirm sila. So mo na ang istorya, be. Okay. So okay man ano to kung nakaistoryahan na ikaw ni Mayor Benitez ngot sa sitwasyon niya, okay man lang siya, wala man sa problema, lawas siya. Nagpabalo siya sa grupo, no? Actually more than anything, kabalo man kami nga ti Omicron virus na lang nabilin subong, although why ta na nigar nga public health is an issue, and of course we have to be very careful, and we have to conform to government procedures as far as COVID. Yapon. So, kami naman lang voluntarily, kami na lang nagbisiter as a group, nga kapapuli kagina, no, nga mapag-abot, upod kay Congressman Greg Casataya, kag sa mga kay Anay Konsihal Cesar Distrito, kag sa mga konsihales, no, nga pag-abot gid sila airport, hindi kami ay mag-contact kasi usar gid mask kami, no, connecting flight kami straight from Japan, hindi kami kagwa sa airport. So direkta kami din sa base center, nagrekta kami tanan sa base center, nagpa-swab. So subong quarantine, home quarantine kami at least until magwa ang resulta, which I think in 48 hours at the most. So laban-laban kung positive man kami. Yung quarantine like diri sa balay, why ko anay nagpun sa asawa ko sa ari lang ko sa lain na kwarto. Walang sundon sa lang ang mga protocol. So laban-laban mabalaan na buwas ang resulta board. 48 hours buwas hopefully or Wednesday. 48 hours, within 48 hours. Okay. By the way, board, mga isip-isip, mga pila kabilog man ang nag-upo dito, mga councilors, sabi sa Bacolod, mga pila. Sa councilors, tanan gid nga Asenso councilors, Tara, present gid si Simple Distrito, si Tali Saison, Alice Pino, Celia Flor, kag si Jason Villarosa, Pausi, Calao Puentevilla, Vladi Gonzales, ito, ng walogid ka Asenso councilors. So kami man ang mga kaupod ba nila sa team, no, yung nagad ba kami nila mo upod, tinalipay man kami, pasalamat man kami. Kami ang si Homer Baez, tiara sa Amerika, so he could not join. So si Attorney Sonia Verdeflor, ara, kag si Bart, former councilor Bart Rolla. Okay. And then, yun ang few, mga kapitan. Ang 16 ka kapitan na nag-agasip upod sa Asenso. So, this is size damo-damo nga kapitan na board ba? So, nag-upod man ng mga kapitan sa inyo sa pagpa-swab test? Oh, yes. Tananggi kami, na actually, ginpasugat kami ni Mayor sa Bacolod bus sa Silay. So, ang mga, kung may nagsugat, di man sa amo, nagsunod na lang ang auto. Para to be safe kag para why na lang gid Yes.
Okay, Huwag na lang blabali sa procedures. Gani man kay taran ka mo makonsiderar board nga close contact ni Mayor Benitez mo di bla? Yeah. Hindi man gid close Hindi gid nga man. nga do ga bugahan na gid. But of course aram gid sa kwarto. Uban yapon sa Universal Studios so kami to paray man kami to pero although open air kagway ka ang kuan sa tanan ang positive nga news no sa tanan kay tungod way gid kami maskin isa ka sila nga symptom bisa isa sa amon bi nga pangatsi o kung sakit na tutulan o kung hindi ka simot o kung ginakatrangkaso wala gid or hilanat wala gid. So kung makot sig istorya kami ginaon sa airport nati let's be honest kami sinuding to katrangkaso. Why gid ano man nakarong why. Kanami pa sang kao namon sa Jollibee pag-abot gid sa Manila. Pagluwas kay Mayor Albi nga nag-mention siya sa Yamasaring nga post nga. Kami actually so we are all concerned as far sa health sa aton nga alkalde. So mo lang na we were so concerned nakibot kami. Pati kabay pa I'm sure he will get over it and he will get well soon. Kag mild man lang ang yesterday symptoms ko board no ginabat siya mild lang. Okay. Amo na. So nati pagwa man siya statement na he will continue his work at home. So gramo makita nga ang iyang pagkapisan nga maskin lalo pa na ang ubra gid sa Japon kay hindi grabing ilang actually meeting siya sa mga incumbent councilors while we were on vacation. They were way gaon tatang ilang meeting kung anong mga talapuson, anong lubrahon, anong hilingawag gawon, hiningawon sa ilang mga objective no so before the year ends. So gapamati lang ko amazing. Do hats off kay kusbong sa alkalde kag sa tanan niyang kaupo do kay Congressman Greg. No kag sa mga konsehales. Okay. In behalf sa Team Asenso Board, anong imo sining mensahe sa mga supporters sa Benitez administration labi na sa nagakabalaka sa sitwasyon sa mga alkalde? Yes, ati, don't worry lang kay we are very confident nga okay lang si Mayor kag of course kami tanan rest assured why kami nagbali sa protocol pagagwa namon pagkabalo namon na kami sa airport connecting flight to Bacolod so tinguan kita mo niya 100%, 101% hindi kami maghalit whatsoever. So pag kagwa sa sila airport, diretso sa bus, diretso sa Bay Center. Kasi si City Health Director, Dr. Hensoli was the one who facilitated. Thank you, Gid, Doktora. And dasig man lang, kikiti kami man lang mo ang tanan nga nagpapuli. Si Councilor Celia Flor, however, may nag-ara siya pa siya subong sa Manila kay bakas. I think makadto pa siya sa Baguio City. So nagpaswab man siya sa Manila. But I think I will leave it to her to answer the media. Yes. No, para nagpabili siya sa Manila. Okay. Board, lauban tang mag-negative tanan na resulta sa swab test niyo. Amo nang lauban ta gid. Bantayan ta na boss kag or sa Miyerkules. Salamat gid board kag halong. God bless. Okay. Action firing line. Ang isa man sa miyembro sa Team Asenso, tiyan mo na, no? Nagdiretso sila pa swab taran kag sumo naka self-isolation. Naka-quarantine sila, naka-home quarantine sila. Hulaton ta boss, ang resulta sang swab test nila, damo ba? 16 ang mga kapitan, 8 ang mga konsihal. Damo, no? Kabay pa nga mag-negatibo kaya daw takanan tao sa COVID-19. Action firing line. Las 8:28, madugay ka na ba lang nag-antos ang imo sa ikato-14 sa imo sa panit? Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly.
Balikan tayo nga ito sa live stream ta, no? Anovi Magapan, monitor ko, Pandaron DSB, Jovi Munaris, good evening, Homalumina, Pilton Lipora, MJ Harjolin, Santorini, Enrico, Barangay Mandalagan. Okay. Ang fire call. Okay naman to, naman to sa problema na to, gani action anda. No? Ang Bureau of Fire. Virgil Pinda, always from Celine Homes, more power, keep safe always. Salamat. Alin Dingko, good evening, Inde Blazax, Ray Flores Baryoga, mayong hapon, yung gabi. Miday Oligo, pa yung gabi, Inde Blazax, Mar, Antileria, wala man maano, why Taylor. Ang Garda na Pilasan. Doy Arthur, good evening, salamat gid. Jose Mongcal Torilla, monitor sa Bidalbagan, Barket Tribe, monitor. At amyaw ko si Kimpoy, Yolo, always kapapati sa Action Radio, Bacolod. Arniel Gonzales, okay, salamat, Arniel Gonzales. Tanik gin swab test marang ibang nga pasahero sa airline nga upod ni Mayor para safe. Laban-laban na mamatong ilagin himo siguro, no? Hindi man sila makakuan kay may listahan man no? Dito sila nagpa-swab guro sa lugar man nga ginpulian nila, no? Kay kundi sila mapaswab basi kon mahalitan marila sa di pamilya sa ulihib lang positive sila blaw. Laton-laton na gid. Okay, thank you Arniel, salamat gid. Balik tayo guys, standby. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nauya, ako mangulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya ga ano sa inyo. Permi gid siya kay hinablos ko siya pero bali hindi man ko kabuli gi siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kagisa kung kisa bibi kung magdunganay kami sa motor sa ko pliti gamay lang nga bagay mo lang. Go lam sa kuno sa imo cellphone sa imo. Go lam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ang cellphone kisa ga complex sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala man siya magamit no. Pero sang last time ginabantayan no gid man ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gid yang mabatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagid ko kay base sa ko nadala nagid kami nga may pamangkot pagid daw. Nakabudla gid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos na. Tapos sa mga eskwela. Last time antong na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapangulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung kisana ano nang ako maghulam. May pigado tas kay ano ko sila. Mandisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya nga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab libre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ko. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela, damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mangulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location.
But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ligat. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta indiya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay pa sa katulod di ko nag-intra di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra ko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kay ikaw mamlang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya di amo na guro sir madamo kay salamat sa inyong duan ng mamuna kay Jan Diaz kag sa tanang gina-invite ko lang no kabay ka kaloyan si mga Diyos magkadayon ng inyong programa kay hindi lang Silyo Nagres laparan ng mga buligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo, basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy. O pangita. Pangalagad this time, hibalon tara detalye sa mga balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon Radio City Hall Report. Liga Presidenta Gonzales kag Vice Mayor Familiaran nagpagig-unon sa pagtaliwan
sa isa sang ginakabig pinakadugay nga nagaserbisyo bilang kapitan diri sa Bacolod, no? Si Cap Parreño kag si Mayor Benitez sa nasidentara nagpositive sa COVID-19 matapos ang official trip sa pungsod Japan. Ibalon ta detalye sang sa balita sa report ni Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Action Firing Line. Kag pabasanta sa action hotline kay basta Martes mag-action action hotline na kita. Ilabuton ta ang grupo sa transportasyon kung nano mga plastada ni kay ang ila sa plano kuntani nga makig-sapol sa kay Bacolod City Mayor Benitez may kantaran sa dugang nga ayo nila kung pwede ma-extend na niyo ang validity sa ila sa nga prangkisa para nga magsigisigi ila sa nga biyahe. Di ugaling kay paano to magka-istorya sila si Benitez kay nagpositive pang dos COVID-19. Action Firing Line. Pwede siguro Zoom o kung online, no? Kay manti abang uso naman sa subong nga mga panahon. Yari na balita halin sa Bacolod City Government Center with Action Dale Salazar. Action Dale, mayang gabi, please kabin. Action Mar, nagpaidalo man sa self-isolation kag COVID-19 na testing ang mga kaupdanan ni Bacolod Mayor Abby Benitez kasi amon siyang una nga nag-announce nga nag-positive ini sa COVID-19. Matapos ang sining official trip dito sa may Japan Action Marlon. Actually, di kumbasya nato ng press statement yagin papanaog ni Mayor Abby Benitez. Supposed to be meron ni siya sa meeting kay President Ferdinand Marcos Jr. no kay kainasang agat ti amotogin paidalam siya una sa swab test or sa COVID-19 testing. Kag sa ulihi nag-resulta action Marlon no nga nag-positive ang iya sining result. So nagabatsyag sang mild symptoms ining alkalde sa Bacolod City kag karonti naka-self-isolate sila sining balay and then nagpasiguro siya nga magasigi-sige lang iya sining trabaho action Marlon bilang alkalde sang Bacolod City. So ginpahayag diri ni former Councilor Cesar Distrito ang nagaserbe sa karon nga spokesman sang grupo nga nagbiyahe padulong sa Japan ngati ang ila sining ginhimo since may sa exposure kay Mayor Abby Benitez. Nagpadulong sila kaina sa may Bacolod Bay Center kung sabihin nagasige-sige dira operate ang Bro Center kag nagpaidalo man sa swab test action Marlon no so magluwas sa walo tanan ka mga city councilors under a census group mayara pagit sang 11 kay Banpageda ka mga punong barangay nga kabahin man sang biyahe abi dito sa Japan na nagpaidalo man sa swab test action Marlon, included diri si former Councilor Distrito, former Councilor Sonia Verdiflor kag Bartolome Orola Sr. and then si former board member Patrick Lacson. So according kay former Councilor Distrito, sila pagasundo ng IATF protocol sa mga traveler na kung mayroon sa exposure, swab test, self-isolate, and then kulato no sang tubtub pito kadlaw ang test nga maklear na ang ila sining status action Marlon. Ngati do wala sa may ginabatsyag nga symptoms pero nagatag sila sang assurance sa publiko nga ila sa gihapon tagasundon ang IATF protocol. Pamatayan naton si former Councilor Cesar Distrito ang nagaserbe nga spokesman sang grupo. Nag-abot kami subong kag after learning nga si Mayor Albi was positive for COVID-19 after siya nagpa-swab test, decided to also do the same. No, we assure the public nga considering that ng Mayor Albi was with us in the group kag tungod nga may exposure kami, we will abide with what is the protocol stated under the IATF requirement regarding isolation. So rest assured no sa aton publiko, comply kita although wala man sa mga symptoms but for purposes of caution no kag somehow this is also a precautionary measure. Hindi man kita mahambalan makaluluoy man ang ibang nga publiko nga ng malatnan tungod kiti ang aton kalabanan nga mga opisyalis who had their official leave of absence naglakat dito sa Japan is with the mayor, and if ever nga mangin nagpositive si Mayor Albi, we deem it proper nga magpa-test man. We decided nga magpa-test kag mag-isolate para nga ang publiko would be assured nga we are complying with what is the protocol.
Dahil? Action Mar, nabatian si former Councilor Attorney Cesar Distrito. So, subong gabi, so far, wala pa man sila sang may nabato na nga resulta regarding sila sining swab test. Action Mar lang, pero depende ini sa mga opisyal according sa abogado kung bala ila man i-reveal ang resulta o kung hindi action na Marlon. Pero sabayin sang ni Councilor Distrito, ni former Councilor Distrito so far, wala pa sang resulta action Marlon. So boss nga daw, may ang dialogue supposed to be si Bacolod Mayor Albi Benitez, kaupod ang mga drivers, no, yung mga apektado, mga drivers at operators sa public utility vehicles. Pero sa information rin natin, si Vice Mayor Elsie Familiaran na ang magasarbeng tiglawas o kon representative ni Mayor Albi Benitez around 9 a.m. sang aga dira sa may BCGC lobby dira inaatubang action Marlon ang mga drivers, no, kag ang mga opisyal pagti i-check katong bus kung sino ang tiglawas sang LTO o kon LTFRB nga mo man ang mamati abi sa mga concerns nga ipalambot man sa mga drivers sa operators diri sa may Bacolod City. Sa iban nga balita gikan sa Bacolod City Hall, confirmed nga nagtaliwan si punong barangay Arturo Pareño sa barangay Mandalagan. According kay Lady Glass Gonzalez Palen, ang presidente sa Liga ng mga barangay diri sa may Bacolod City. Pero wala action Marlon, nakahibalo si Cap Gonzalez kaya siya ginatugyan sa pamilya kung ano nga mga information ang pwede ma-relay sa public, no, kag tiiyas ni ginatugyan ang pamilya mismo nga mo ang mag-inform sa publiko kung ano ang naging cause of death or kabangdanan sang kamatayon sang punong barangay. Pero tiyang pagkilala din ni Cap Gonzalez kay Kapitan Pareño, nagserbea bilang longest serving kapitan dili sa may siyudad sa Bacolod Action Marlon sang pilaman ka mga termino, and then nagpungko man sadto bilang Liga ng mga Barangay President diri man sa siyudad sang Bacolod Action Marlon. Kag nakit-an man ni Kapitan Gonzalez ang development dira sa may barangay Mandalagan na sungit nakambal siya nga maayo nga leader si Kapitan Pareño. Sabay naman ni Vice Mayor Sid Familiaran, gin-describe niya si Kap Pareño nga before Action Marlon nangin party mate ini sila sa partido paglaom sadto kag tiya ginaragway nga ining kapitan nga may loyalty bala sa partido kag man of principles. So matay na to na ang pahayag diri kag pagpakigunong ni Liga ng mga Barangay President Kapitana Lady Glass Gonzalez Palen. Yes. Anong natabo si Yakap? Wala mo kabalo kung ano ang cause of death, but based on some news na siya nag-pass away that night. Lagi ko data. Hindi kasi i-leave sila siguro sa family kung ano ang ilan na information na gusto ihatag. Pero ano yung pagkakilala mo kay Cap Pareño? Yes, of course. Isa ka longest serving punong barangay sa Bacolod City. As well as hindi lang punong barangay, but he also serve as yun ang mga barangay president sa Bacolod. The reason why isa ka tao, although si former Liga President, malapitan sila, then the renovation was during the time of Cap BD-PAR. May home, mga tunaliga ng mga barangay, which is our Liga ng mga Barangay Hall. Isa ka ganyan, diin makatipo ng ato ng mga respective ng barangay. And as per performance, as per ng barangay, of course, mabalaan mo natin ang development ng barangay Mandalagan speaks itself. So, pakita ko ano ang leadership performance ni Cap Pareño. Action Mar, nabata ng tingog ni Liga ng mga Barangay President kag nagasurvey man Councilor sa Bacolod City si Kapitana Lady Glass Gonzalez Palen. Update yung balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Ang report nga inyo nabatian gindulong sa aton sa kaluan sang Evergreen. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung kisana, ano nang nauya, ako mangulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permi gid siya, kay hinablos ko siya. Pero balik hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abiwi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti gamay lang nga bagay amo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko, pero kung kisa hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result. Kami si mama, kay si papa, si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais. Nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagig ko kay basis ko, nadala nagig kami nga, may pamangkot pag daw. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako, okay, namiskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa, tapos lang eh. Tapos sa mga skila. Last time, anto na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? Kung kisana, ano nang nauya, ako mangulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko ano, hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung
mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan for my phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya nga ginagamit ko siya wala sa anak ko baan ko for me kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ko. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo biskan pigado lang ka mo ka hindi nyo get back underestimate ang inyong self nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga gisuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga
ang ilang nakaarap lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba niya mga bata man niya mas need na pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Firing line, aksyon! Firing line, upod kay, aksyon! Marlon Heravea. Aksyon! Firing line. Ini nga bahin dalaw sa aton sa nga blotter na plus capsule may dako gid nga mabulig para nga mapunggan ang anuman nga sahi sa Lunes nga pag-champion ang ginamit mo. Number 7 na 2022 Action Farming Line. Takop naman temporaryo ang iban nga mga balita nga way tabalabutan tutok sa iban sade nga mga action sa mga programa sa nga DY Easy Action Radio Bacolod Boss. Hibati ay na magkita sa action hotline. Sa News Center of Action and Defensor Lisay, there is a technical control action. Henry Polgar with action Elway Dotelius. Ako naman action Marlon Heravea. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Action Radio. Action Radio!